nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga ating Diyos. Kapus katamay gid. Tapos ka kami igo kang mapuslanon sa among kalawasan. Nga sa gihapon ka sa tanan nito magpasalamat kami sa imo, Ginoo Santos nga may gamhanan kagulay katapusan niya Dios pagi kay Kristo nga among Ginoo. Kaysa pagpaubos niya sa iya kagalingon, sa iya nauna nga pagkarisog ng tao. Iya tintuman ang plano nga imo ginbuko sa una pagi, kag iya ginbuksan para sa amon ang dalan sa kalawasan. Ago niya sa adlaw sa iya mimiyaon nga pagbalik, madangat namon ang mga saad nga amon karon ginpaabot sa dako nga kahiglaw. Ganukod sa mga angeles, sa mga arkangeles, kag sa tanan ng mga nagadayo sa imo sa langit, nagaamba kami simulay unta sa kalantaon sa imo himaya nga nagasiling. Santos ikaw nga Ginoo, tuturan sa tanan ng